Ang Ginoo nagtawag sa aton bilang iya mga kanakan, hindi tungod kay kita matarong, hindi tungod kay kita wala sang sala, o kung deserving kita. Nagtawag siya sa aton bilang iya mga kanakan, tungod sang iyang gugma, kag sang iyang plano sa tagsa-tagsa sa aton. Ang pagtuon subong, semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration or cooperation with Agora International Ministry sang School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong inyo masunson nga host. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga bisita nga ako nakabalugid nga may ara gid sila nga ikabulig kag manami ang ilang nga mapagpatag karon sa aton leksyon, sa tatlo naton nga leksyon sa sini nga trimestre. Ang akong una ipakilala sa inyo amo si Ma'am Emeline Joy Alyusa Maglana, isa siya sa aton mga faculty diri sa School of Art, Sciences, and Education. Halin siya sa South Cotabato, apang dugay na gid siya diri nagkalataw yung mga kabataan, diri siya nakapamana, and then he is staying with us here sa sulod sang campus ng CPAC. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa nagapamati sa aton subong. Kag ginatamyang siguro ang aton mga brethren sa South Cotabato. Yeah. I wish I could come home. Yeah. But anyway, greetings to all of you from Central Philippine Adventist College. Yes, and that's correct. Ang ikadwa na ko nga pakilala sa inyo, masunsunan ninyo nakita, pero sa pila ka mga binulan subong wala sa naton na pakigupod tungod sang iyang pag-eskwela sa iyang doctoral dito sa aton eskwelahan sa Ayas. Apang karon nagbalik siya for sa iyang trabaho kag later on mabalik siya to finish his studies taga Sipalay City, Negros Occidental, isa ka tal nga Ilonggo. Siya subong ang aton nga Vice President for Student Administration, and at the same time isa man siya sa aton mga faculty sa School of Theology. Wala sang iwan liban ang coming Dr. Pastor Elden Toledo. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Salamat gid sa aton nga mga kauturan nga nagapadayon sunod sa aton nga palatuntunan. Kabay kung tani nga kamo mga kauturan ma-bless gid sa aton nga presentation sa sining simana sa pag-review naton sa ikatatlo naton nga leksyon sa ikaapat nga trimestre naton sa sining 2021. Sa akon mga himata, kakaparintihan, kag mga kauturan sa Sipalay, happy Sabat sa inyo tanan sa tanan nga mga kauturan nga malabotan sa sining nga palatuntunan. Yes, thank you gid Pastor Ilden and Ma'am Joy sa inyo nga pagbaton sining invitation. Right now, I am excited mga kauturan. Apang sa hindi pa, akon kamo i-remind nga ara kita sa YouTube, ang wala pa ka subscribe, palib na kamo subscribe, inyo lang pangitaon dira ang CPAC Sabbath School Lesson, kag i-subscribe ninyo. May isa ka technique mga kauturan, na kung hindi gid ako ang inyo internet nga power sa inyo internet, pag abre nyo na sa may pag-open nyo sa YouTube, inyo down i-download. After sina nga mo-download ninyo, bisan wala na kamo data, wala na kamo internet connection, inyo ma-open kag maka-enjoy kamo balik-balikon nyo pag pamati pagtuon ng aton nga leksyon. Sa hindi pa si Ma'am Joy magbasa sa aton sa tsara nga teksto, aton anay doko ang aton mga ulo. Sa siningatiyon,
Kami nagapasalamat sa imo Ginoo nga imo kami gamiton sa sinigid nga oras. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu maghatag sa amon sang matag nga eksplikasyon nga makuha gid ang sentro sang leksyon sa sini nga semana. Ginatugyan namon ang tanan, buligi kami Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunobos. Amen. Yes, Ma'am Joy, aton sadsara nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Genesis 17:7. Nagasiling, kag ako magatukod sang akon katipan sa tunga nakon kag nimo kag sa imo mga kaliwatan sa ulihi nimo sa bug-os nila nga mga kaliwatan nga katipan nga dayon nga mangin Dios sa imo kag sa imo mga kaliwatan sa ulihi nimo. Amen. That is makita mga kauturan sa Genesis 17, versikulo 7. Ang aton leksyon, Pastor Ilden and Ma'am Joy, later on mga kauturan, ini nga akong mga guest, mga doctors na sila. A time will come, not long from now, 1 or 2 years from now, they will have that kind of title. Ma'am Joy and Pastor, ari kita sa lesson 3, the everlasting covenant. Okay. Mga kauturan, aton insindihon ang aton leksyon sa sini nga semana, nga sini nga quarter, about ang present truth in the book of Deuteronomy. Okay. Kag aton na balaan sang ligad nga mga diskusyon aton sa duha ka semana, nga ang libro sang Deuteronomy is about the farewell speech ni Moses sa mga new generation nga manog sulod na about to enter the promised land. Kaya ang mga katigulangan nila nagkalamatay na along the way for 40 years. So bag-o na ni nga mga henerasyon kag Moses charged them, reminded them nga you will enter the promised land, ang Canaan. Pero remember, ang Canaan is not an isolated place. It is occupied. So inyo na sila tinluan dira or other thing, you will be living with them. Si Moses nagatag nga, you are a peculiar people. Amo ni ang aton nga sentro sa aton nga pagtuon subong. Sa aton nga Sunday election, Pastor, covenant and the gospel. Nga ang gin-emphasize gid ni Moses about the covenant. Kaya ano ang deeper meaning sang covenant? Yeah, salamat Pastor no. Aton makit-an dira makuturan nga sa libro sang Deuteronomy is actually a continuation ni siya Pastor sang everlasting covenant nga ginhatag sang Ginoo sa Genesis chapter 3:15, the promise nga tawag na siya Pastor nga proto-evangelism, the first gospel nga makita dira sa Genesis chapter, promise of the seed nga halin sa taguangkan ni Eva, nga ang promise seed magwa gid dira. And then gin-reiterate dire Pastor ang inang everlasting gospel nga gina-announce gid nga sa inyo nga grupo dire magagwa naman ang covenant nga I'm faithful, ako faithful sa sinang covenant nga promise nga sa inyo gid nga linahi magagwa dira. So dire aton makit-an mga kauturan nga ang Ginoo faithful siya sa saad niya nga maski sa mga kakulangan, kapaslawan sang katawhan, ang mga Israelites naglisa sila, pero ang Ginoo nagapadayon ni gihapon. Kaya nga adre aton makitaan nga ang Ginoo makuturan, faithful siya sa iyang kontra kag gihimo. And remember nga ang Ginoo is the one taking the initiative sa covenant. It's not the people. It's not the people, but it's God. And paghimo niya contract, tanan gani iya nga sa agreement pabor kita ng tawo. Amo na ako na talupangdan Pastor gag ano na siya from Adamic covenant, Abrahamic covenant, kay Noah nga covenant nga ginhatag is a continuation. That's why ginahambal siya nga everlasting covenant. Kag hindi gini siya Pastor ma-detach naton ang covenant sa gospel. Amen. Incorporated gina siya, and the essence and the foundation diri ako nakitaan Pastor, the foundation sang ginatawag nga covenant is grace. So therefore makita naton Pastor from the very beginning, the operation, the standards sang kaluwasan sa tao is not by work but by grace. Yes, I like your word grace. Mga kauturan, inang agreement between God and His people, ang Israel.
pabor gid pirmi sa tao. Kag ang nagasupak sa covenant amo ang tao. Kay kung wala grasya, wala na ang covenant. Amo na ang kanami sa Ginoo nga bisan makasala kita, still ang covenant ara gyapon. Ma'am Joy. Yeah, amo ni ako nakitaan pastor ba nga ang covenant kag ang gospel ara because the gospel is salvation, di ba? Ang salvation gid. So amo lang ni nga agreement nga ako nga kita nga hindi pabor kaayo sa isa bala sa Ginoo nga side. Gipakita niya lang nga I am here, I am your God and I love you. Baskin nagsupak ka mo, but when you come back, kung magbalik ka sa akon, the covenant is there, the promise, ara gid na, wala na ginkuha sa Ginoo, maskin nagsupak pa to in the history of the Israelites. Oh my, kung ato lang lantawon, grabe ang ilang nga pagsupak. Pero the gospel, hindi ginaton makuha ang gospel kay ara gid dira. Ang Ginoo nagasiling nga, my salvation is always there with you. Kanami ma'am sa imo nga kuan. Nga ara lang gyapon. Pareho bala mga utod kung may kabataan kita, may balay kita bino as a family inheritance. Kung magwa ang bata, ka magwa dito sa iban, hindi siya gagamit sa balay. Pero kung magbalik lang siya, ara ang balay, nabilin lang gyapon. Pastor, ang atong Sunday mention about obedience, especially sa kay Abraham. Can you explain a little bit? Well, aton ra makakuturan lang tawon sa obedience, aton ra makitaan bala sa Genesis chapter 12. The first nga call kay Abraham nga ang Ginoo again, it's not Abraham who made the bargaining. Ang ginin na namin anak ko sa Ginoo mong kay always God takes the initiative. Gintawag niya si Abraham niya, Abraham, kung magsugot ka sa akon, amo ning kadto ka sa duta nga unknown sa iya. Pero siniya kung himuon mo ini, I will bless you and I will make your name great. So kagdason sila niya, you will be the source of healing sa cursed land. And all the families of the earth will be blessed. So ina pastor tama kay ang duta gin pa kamalaot, pero niya kung mag-remain faithful ka from your seed. Din siya pastor mong sang is not just nga sa iyagid nga immediate nga bata nga magwa, but ini siya ang pagsiling ni Jesus Christ as ang Ginoo, God the Father, nga from your seed ang duta nga gin-curse will be blessed. Nagarepresent na siya sang seed nga amo si Jesus Christ. Okay? Nga ang duta tungod sa presensya ni Jesus Christ ma-bless siya. And ang kidra nga keyword nga kung matinumanon kamo. In other words, makuturan, ang kaluwasan gali nga naangkon naton sa kay Ginoong Hesus, ma-manifest na siya, expression sang aton pagkalinuwas, ang aton gali pagkamasinulondon, pastor. Amen. Hindi kita masinulondon para nga maluwas, kundi naluwas na kita, we experience the joy of salvation and evidence ang atong pagkalinuwas nga malipayon kita nga Kristohanon amo ang pagkamasinulondon. Hindi gali isolate ni siya. Kundi hindi gali pastor nga ang means of salvation amo ang obedience. Kundi amo ni siya ang evidence, ang result, ang obedience sang kaluwasan nga ato na enjoy. Yes. Mga kauturan, kanami pastor sa imo nga punto. Pareho ba lang akong kita may mga amiga o kontra magnobyo na kamo magnobya. Yes. Ang imo nga buhaton is to make your sweetheart happy by obeying. Not sila nga ganimanda na siya. Pero ang imo ginapakita nga pagsunod sa iya is a joy of the other party. Kaga ako sa pastor term is conscious lang nga obedience. Hindi nga blind. Hindi nga blind nga pagkasunod. Okay. Ma'am Joy, sa aton nga Monday nga election, gin-emphasize ni Moses nga aside sang covenant, ginpili kamo. Of all the nation, kamo ang ginpili. Kay pastor kanami sa imong nga punto nga ang emphasis ni Moses nga ang seed, okay, ang manluluwas magahalinda sa inyo. That's why you have to live kay dira na mo magakabuhi ka mo, be faithful kay dira mahalin ang inyong nga seed. Yes, Ma'am Joy. Ang ako nakita diri sa aton Monday daw sumpay man sang na sa Sunday kay the covenant ini karon ang covenant kag ang Israel. Na gina-emphasize gid dira sa Deuteronomy 9:5 nga do ginasiling gid dira nga it's not because
sa inyo nga ginhimo, no? Nga you are Yeah. made upright. No? Yeah. It's not, it's, ang grasya lang gid sa Ginoo actually ang ginaano dira, ang ginasiling dira. Tapos how this covenant will be realized. Syempre kay ang covenant agreement na mo. Yep. So dapat all parties ara gid dira magpatigid kung ano ang ginaagrihan dira. So ginapakita sa Ginoo nga kay makitaan man naton nga ang Israelites naglapas sila every now and then, pero nagsiling gid dira ang Ginoo nga ginapakita gid nga the Lord saves not because of one's deeds. Yep. Ginluwas ka not because kay naghimo ka sang maayo, pero grasya niya lang gid ang ano na and the covenant is always showing us nga God's grace is always there. Ang Ginoo ang nagalihok para sa ila. Yep. Despite of their mistakes, ng constant mistakes. So amo nang ginapakita dira nga nagsiling ang Ginoo nga if you will obey me, nagsiling pag siya, I will bring you to the promised land. I will protect you all throughout. Yep. If you will confess me, if people will confess, no? Sa Leviticus 26 nagasiling man dira nga if people confess, the Lord will always remember his promise to Abraham. So ginapakita gid dira nga ang God's saving grace is always there ready. Naka-ready gid na permi dira ang iya nga grasya. So makita naton nga in Exodus with the Israelites so going back to the promised land. Sa pihak nga bahin nga they have to obey. They have to obey. Otherwise, siyempre, kung hindi ka mag-obey, wala to pulos ang imo nga the agreement no is not there. So, obeying the law is not actually an indication nga naluwas ka, di ba? Obeying the law, as you have said, no, Pastor Kaina, nga obeying the law, it's because nalipay ka kay na-save ka na mo. So, it's there. And ang promise pagin sa Ginoo, maging promise pagin siya nga, I will put the law in your hearts. Yep. So, hindi mabudlay para sa isa ka tao nga naluwas nga mag-obey kay ara na sa iya nga tagipsuon. And ma'am kanami, isa pa gid mga kauturan to simplify kanami isang punto ni Ma'am Joy nga hindi tungod sang ilang nga deserving sila. Ginpili sila hindi tungod kay nami sila ang the best race o rasa, hindi. Ginpili sila it is because ang plano sang Ginoo sa ila. Kanami mga kauturan nga sa of all the people ikaw ang ginkuha bala. Oo. Gina-emphasize na pastor sa mga theology student naton. Nga you see, pila ka mo kabilog nga yang people sa inyo nga simbahan. Oo. Okay, siguro 4, 5 ka mo, let's say sa gamay sa Dalago, siguro 10 ka mo. Sino diri ang ari sa sipa? Ikaw lang isa. Kasi sinong kakwa theology of all the young men sa it only shows na God may plano sa inyo. That's why you have to live that kind of plan. Kay may initial na tawag ang Ginoo sa imo. Kay pulo ka mo nga mga lalaki sa inyo simbahan, ikaw lang yang kakwa theology. And that's it. Isa pagit, Pastor, before I will give you the time. Ang inheritance bilang nimo sa imo pamilya, hindi na imo choice mo. Wala pa ya kamatawaran na ya. Tiyan mo na ang gin-emphasize ni Moses sa mga young generation nga masulod na. Nga you have been chosen. Not because you are deserving. So wala pa kamo matao. Ara na ng covenant sa inyo kaluluhan. That's why you have to live it. Yeah. Ako ang pagdinakitaan, Pastor, sakto na ginambal ni Ma'am Joy sa Deuteronomy chapter 9 verse 3 nga makita naton ang God's faithfulness. And the basis ina ang pagpagwa nila from Egypt kay sila sa Ginoo, ini ang saad ko sa inyong mga forefathers mo sa kay Abraham, sa kay Isaac, na now kamo ang descendants niya na ni Jacob o ni Israel. Dalon to kamo kay I'm faithful. In other words, sa paghatag dito, Pastor, sang 10 Commandments dito sa Sinai, naghimo siya ng liwat, gina-reiterate niya ang importance ng pakigkatipan. Tawag na yung nga Sinaitic covenant. Oo. Kag ang foundation sila actually, Pastor, is grace and law. Kaya kung atong basahon ang Exodus chapter 20, before God gives the 10 Commandments, gitagaan niya sang grace mo. So, we must experience first the grace para nga may ang grace ang Ginoo makahatag sa aton sang strength to obey. Kasi nga,
I am the Lord your God who brought you out from the land of Egypt. And that is bringing out from Egypt. It is a manifestation of God's grace. And after giving the grace, gin-reiterate niya ang iyang kingdom principle. And that kingdom principle is based on love. Yeah. Oh, based on love. So kung may ara kita nga conscious nga wala tagli nagasunod ya bulag nga pagsunod. So makarealize I have to respond positively sa sini nga love kay nga kung akon lang tawon ini ang 10 commandments which is the reflection of God's love. Paborito nan sa akon. Yeah. Ini diya para sa Ginoo. So amo ni kanami bla kung mahimo ka pastor agreement kinanglan nga ini pabor ni sa aton nga duwa ha. Pero kung imo lang tawon ang agreement para lang gid sa aton tanan. Yeah. This is how God nga aton ginaalagan nga loving nga God mga kauturan. Yes. Pastor, kanami isang punto, Ma'am Joy. Inyo pirmi ginamention na rin nga ang agreement, ang covenant is pabor sa aton. Ang isa pagid ka punto, Pastor, God without the covenant is still God. Yeah. That's true. But man without God, man without the covenant, man is nothing. Yeah, exactly. That's why we have, amo na mga kauturan nga, aton ginaya i-take advantage ng aton relasyon sa Ginoo. That's true. Kay everything God will give us. Pero kung wala kita Ginoo, wala gid kita. Okay, Ma'am Joy, sa aton nga Thursday nga leksyon, it's about the book of the covenant. Yeah. Ang Deuteronomio, ginakabig, Pastor and Ma'am Joy, the second law. Oo. Na, kaya sa Deuteronomy 5, Moses mentioned about the 10 commandments. Yeah, well, pagbasa ko ni isang Deuteronomy ba, makasiling ko mga instructions man diri no. Di ba? The 10 commandments ara sa Exodus, pero diri naman sa Deuteronomy, mga instructions, I can imagine lang si Moses ba nga he knows no nga lapit na gid siya kwaon sa Ginoo. No, kabalo na gid siya nga ano na. So, naningkamot gid siya nga to give all the instructions to the Israelites. So, ini nga panahon, just before tani nga ara na sila masulod na tani sila ba, masulod na sila. So ara na si Moses nga, this is what I will tell you. Nga ini sa Deuteronomy 5 verse 3, ginasiling ni Moses nga ang inyo nga mga tatay nagkalamatay na to sila. It doesn't mean nga ang covenant sa Ginoo, ang instruction sa Ginoo para lang sa ila, kundi para gid ni man sa aton subong. So it just shows nga ang covenant bala, it's an everlasting covenant kay halin sang una hasta subong hasta sa ina nga present nga time no sa generations sang Israelites ginahatag gid sa Ginoo nga instructions kag as what has been mentioned a while ago nga ini nga covenant hindi gini para sa Ginoo mo kay para gini sa ila tani para sila malipay para sila makapanginabuhi nga hilway, di ba? Kung tumanon lang gid ang instruction sa Ginoo, ara gidara ang kahilwayan. So si Moses gina-emphasize niya gid nga your fathers are now gone and now this covenant is also made for you. Yeah. This nagsilang gid now ara gidara ang word no nga subong. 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 Today. Now. So it's a way nga ginasiling ni Moses nga don't mess up. Yeah. Hindi na kamo magparehas ang una nga napatay na ganito, wala sila naka-enter sa promised land because of course of their disobedience. And now please, kung ma-imagine ko si Moses nagasiling, please don't mess up with this one. Kay makahatag na sa ila kalipayan, kahilwayan sa ila nga supposedly no, sa ila nga dominate na sa promised land. Yes, Pastor. Thank you, Ma'am Joy. Yeah, muna pastor ginambal naton kay ina nga ang covenant is God's initiative. Kaya actually, Pastor, ang covenant from the Hebrew word beret, nga ang meaning sinakulugan sa makuturan nga, ang Diyos na pakigrelasyon sa tao. So that's why nga, ang Ginoo gidya nag-take initiative sini. And we cannot detach a word nga covenant sa salvation. Closely related gini sila mga kauturan. And salvation... Kaya mo na ang tuyo, may ninsip. Yeah. Kaya mo na ang tuyo, Yeah. gid si kaluwasan. Yeah. Nagpakigsaan ng Ginoo sa tao. Tungod kang iyang plano is salvation. Yeah. Yes, go ahead, Pastor. And isa pa gidra, Pastor, is salvation and covenant is not a pre-thought or afterthought. Nga nagwa siya, kung may problema. Kamiyara na. May problema. Pero ini siya makuturan niya ang salvation, kung ining covenant, wala pa ya matuga ang kalibutan, wala pa maara na. That is, it's not an afterthought. Or
something nga ginre-adjust Yeah. sa Ginoo kay may problema. O kung reactive lang, Reactive ang nag-react Ginoo. ka lang. No, it's not that kind. So wala pa ya ara na daan in place na ina. Okay, we can say that salvation or covenant concept is a pre-thought because of God's foreknowledge. Kita naton. And inang salvation makutan is rooted in the everlasting covenant. So amo ginang aton nga. That's why ang basahon naton sa last book sang New Testament, Revelation 14 verse 6. Fear God and give glory to His name, for the hour of His judgment has come. Okay. Worship Him who created the heavens and the earth. So dra makita naton nga gina-emphasize gid ang everlasting covenant, and the heart of covenant is God's steadfast love. Amo gina ang mahambal akon. The heart of covenant is God's steadfast love sa aton mga utod. Mga kauturan damo, pag giniyasang ara, ya sa utok ni Ma'am Joy, kag ni Ma'am, Pastor Toledo, galing kay Way Nakita Time. Sa aton nga Wednesday, Moses, Ma'am Joy, emphasize, ngayon not just ordinary people. Yeah. Yeah, Yes, they are special people. Yep. Kung sa aton lang siguro ning panghuna-huna karon, daw may favoritism ang Ginoo, no? Yeah, that's Makita correct. naton. Pero it's not that way nga may favoritism ang Ginoo. Actually ginpili gid sa Ginoo ang Israelites para nga others will be attracted to what God has to offer, supposedly. So gina-emphasize man diri sa Wednesday naton nga kamo nga mga tao, kamo nga mga Israelites, no? I have this covenant between you and me. Tapos ini nga covenant, no, it's summing up ang relationships ang Ginoo kag sa Israelites. So there is always emphasis on the relationship bala sa covenant. Nga if you only obey sa 26, no, Deuteronomy 26:16 to 19, ginaliwat naman, no. Yeah. So, ginaliwat naman sila nga, this day the Lord thy God hath commanded thee to do these judgments and to do these statutes. So, gina-emphasize gidira nga, if you will just obey me, subong abi, daw ang mga tao karon in our context daw, hindi naton makitaan kay, daw ang obeying bala, daw ginapilit ka. Obey me or else, amo sina. Yan, So, amo na siguro aton paglantaw. But in this way, ang Ginoo gid nga siling nga, I am giving you these commandments not for you to just obey me, but for you to be happy. Daw ginapakita gid sa Ginoo, and for other nations to see that you are a special people. Special kamo nga mga people, peculiar kamo. Amo nang rason sang Ginoo nga the Lord is preserving them. Imagine, pwede na lang siguro to ginpabayan sa Ginoo sa ila sa okay dira kamo sa sa wilderness, but I am preserving. Gin-preserve gid sila. Napatay ang ilang mga the previous generation. But the Lord is telling them nga, ari pa kamo as a nation. Ari kamo as a nation, and I am making you as a faithful, as a special nation. So, daw ang Ginoo, ma-imagine naton nga nagahangyo permi sa ila nga, commit yourselves to me. Yeah. Kay amo kamo sini nga klase nga mga tao. Amen. Mga kauturan, before I'll give Pastor Toledo, sa aton nga Tuesday, Wednesday election, aton dumdumon nga ang mga new generation manugsulod na sa Kanaan. Pero ang Kanaan, hindi na isli nga wala tao na. May mga tao na. So, ang punto gani, nga kung magsupak sila, pamatyon sila. Exactly. Eradicate. Pero ang maghatag ng mayong kaubuton, ang punto nga mag-upod sila. So, ang tendency, kay ini nga mga tao, mga idolatros, gasimba sa iban nga Diyos. Di siling ni Moses, kamo baya pinili kita ha? Nga sa aton nga pagsulod dito, hindi kita magpangabuhi o kung magkabuhi pareho sa ila. Amo man na, nga aton mga kagatugulangan sa una, akon nga lola, lolo, ang permigid, Adventista biya ka ha? Ara ka upod sa mga hintil. So, ang emphasis nga, we have to live. Though, kalain mo isa nga hintil na tawgon, nga siling way na kaluwasan. But the point is, you have to live a special life. Or as a witness, of God's people. To them. Amo na nga away ka mong kakaon baboy haw. Kay katahuan kami asang Ginoo. Sila yung gakalaon, bisan ang Ginoo nagsiling. Kay tungod, hindi sila.
katawhan sa Ginoo. Yes, pastor. So, diri pastor, ako na natalupangdan bala nga kita gintawag nga special. Mm. At entails also greater responsibility. Yeah. Wala Yeah, gina- oo. ang wala May gina ang idea. kuano. May ara kita responsibilidad. Yep. Nga bilang special, kung himuon naton ang aton katungdanan nga gin-outline sang Ginoo, kag madani ini mga tao, they will also be called special. Yeah. Kaya amo na aton purpose no Yeah. to share sa paggani. That's why Yes. you should live according to my expectation para ang tao nga magpalapit sila nga ang amo na sila yung klase. That's why they behave that Yeah. way. So, they will also recognize sa makaklala sa kay ina sa gali Adventista, kay may ara gali sila nga standard of morality nga gina-observe. So kanami sa ila no. So they will be attracted Yep. so that they will come also special. Yeah. Hindi na eksklusibo ang pag-special mo. It is actually an invitation for Yes, everyone. for Pero everyone. ang means kita. Kita. Oo. Kaya ang Ginoo nagamit siya sa certain group of people nga mag-invite sa sini nga mga Yes. tao. Wow, mga utod, kunara kita da sa aton barangay, kita amo ang suga. Kabay pa nga aton ikabuhi na. We don't have much time, Ma'am Joy. Sa aton nga Thursday nga election, kag at least imo man dayon closing remark, can you share to us Thursday and last word as Yeah. well? Ang Ginoo nagagamit sa mga images para lang mapakita, mapaintindi niya sa mga tao ang iya nga tinutuyo. Amen. So, amo gani nang kanami sa Ginoo kay kung nagahatag siya sang instructions, ginapaintindi gid niya ba. So, he is kung kisa mag-explain ta, di ba? Ga-compare ta no to something. So, to make a point. So ang Ginoo man naghatag man sa mga images dira, and in most cases ang images sa Ginoo nga iyang ginapakita nga to illustrate his relationship with us is nang relationship family kay dira sa Deuteronomy daw tatay siya nga naga kung sa aton pa nagasaway no, nagasaway sa iyang mga bata. Deuteronomy 14:1 ginapakita man sa Ginoo nga hindi kamo magparehas sa iban. Do not disfigure yourselves. Kay kamo mga bata ako kamo. So ang ginapakita sa Ginoo dira nga there is this relationship. Amo man na siguro sa mga panahon, siguro last word ko ni is in obeying God. Mapakita naton sa aton mga bata kung kita man mismo no nagapati man sa Ginoo. If we have a good relationship with between God and us no, kung ara nga relasyon, hapos mapakita sa iban, hapos makitaan sa iban kay siling gani nila mas maayo kung makitaan ko ang imo nga the way you act than the way you speak. Kay kung isa mo maghambal ta makapabungol or kung isa taas na lang na ila kila daw si correct na siya. Si correct din siya pero tantawa ang iya nga. Di ba mga amo sila. Yes, Pastor Toledo. Well, ako nakita Andre Pastor nga God is exercising nga gitawag nga paternalistic leadership. Ako nakita actually isa na siya sa mga variable na ako sa akong natunan and looking to the Filipino cultural leadership. So ako na nakita nga paternalistic ang Ginoo is a providing God. Before siya maghimo sang cabinet, He provided everything. So muna kitawag nga father and son relationship ang dira. Nga ang Ginoo ara gid siya ang iya gin-set nga agreement is for the protection and for the advantage gid sa iya nga tao. Because He is a God nga malipayo naga-protect gid sa interest for the best interest, I should say, for the best interest ang iyang nga tinuga, Pastor. So amo na may images dira sa covenant relationship, father and son. He is the protector, provider, kag above all ginalantaw niya ang well-being, ang sang iyang katawan necessary para sa iyang galingon. Yes, amen. Mga kauturan, sang diri si Jesus, ang iya pinili pag-emphasize, ang iya nga punto is about illustration, about parables. Kay parang daw man narrow down gid, zero down gid sa common understanding sang tao. Karon sa aton nga leksyon mga kauturan, Moses is trying to emphasize sa mga new generation nga manugsulod nga God is a God of love. God has chosen you through your foreparents, Father Abraham, so forth and on, and now you are going to possess. Live as what God expect you to live. Kag, amo na, mga kauturan, nga, ang Ginoo as what we have discussed,
Ginoo lang gyapon with no people. But people without God is nothing. So, kabay pa mga kauturan, nga ato nahangpan ang aton nga leksyon, nga ang everlasting covenant, it is not only for one generation. That's why natawag everlasting. Kaya hasta kita subong. Kag ang atong mga kabataan sa uli, kung hindi pa magbalik ng Ginoo, labot dala sining everlasting. Nga paborgid sa aton nga agreement nga ginhimo sa Ginoo para gina sa aton for us and for our neighbors and loved ones to have salvation. Kakon pangbayon si Pastor Toledo pagdoko sa atong mga ulo. Ginoo, salamat sang kaalam kag hutik sang balaan nga espiritu nga ginhatag mo sa amon, Ginoo, nga amon ini napatpat sa amon level nga paghangop sang imong mga pulong. Kabay kung tani, Ginoo, nga ini nga pagtulunan makatabang man sang pagkabuhi Kristohanon sang tanan nga mga kauturan, tanan nga nagapalamati kag amon mga online viewers nga ila matalupangdan, Ginoo, kag amon matalupangdan nga ikaw isa kami gumaon kag maluluyon, nagasapupo namon nga Dios nga ginaalagad nga naghimo ikaw sang walay katubtuban nga pakikatipan para, Ginoo, sa kaayuhan sang imong mga katawhan. Kabay kung tani nga amon kilalahon, O Dios, nga ikaw lang gid matutom sa sining pakikatipan kag ang imong bugay sufisyente na, Ginoo, nga magahimo man sa amon nga mangin matutom sa imong sa amon pakikatipan dira sa imo bilang kasiguruhan kag kapayagan, Ginoo, sang amon nga pagkalinuwas nga nabato namon ang kaluwasan gikan sa imo. Salamat gid nga ikaw nagbendisyon sa amon sa sinigid nga aga sa ngalan ni Jesus. Amen.